Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon, sining mapaang-paang nga Sabado mga kaksyon. Kumusta ba lang lakat sa aton sining nga panahon? Check naton sa aton sining nga linya, Sir Melvin Tieros ang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melms, maayong gabi. Mayong gabi si Maxon Brian, kagibalaon nato natong pinakauling nga lakat sa panahon ng Marso 19, 2022. Easterlies o kung mapaang nga huyop sang hangin gikan sa Pasipiko, ang nag-apekto sa Southern Luzon, Visayas, kang Mindanao. Ang Batanes maka-experience sa maglugalumon na kalangitan nga may mga mahina lang nga paulan, nga dulot man niya sang northeasterly surface wind flow, kag ang Metro Manila kay ibang nga bayan sa pungsod Pilipinas, may kasarangan tubtob sa maglugalumon man ang kalangitan, na may mga isolated lang mga paulan o kung papangilat kag paparagob labi na sa kapunan no kung kagabihon nga dulot man sa easterlies kag localized thunderstorms. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag Bacolod City maka-experience kita sa kasarangan tubtob sa magugalumon natong kalangitan labi na sa kapunan no kung kagabihon na may mga isolated mga pagulan o kung papangilat kag paparagob. Mahina tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa nasilangan kag namin na nasilangan ang naging probinsya sa kabukusan nga bahay niya sa probinsya. Sa kadagatan sa probinsya, may kasarangan tugtog mabulubalod. Ang atong nga hunas, alas 6 sa 1 sining nga gabi, nga may 0.0 metros ang kanabawon kag baluson kita sa atong taob, alauna 19, o kung alas 12-19, karon sa kagahon nga may 1.5 metros nga kadalumon. Ang adlaw nagturo alas 5:55 kay na ka magabutlak alas 5:49 buwas sa aga. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Padamo salamat ka mayong gabi sa luwas. Salamat gid sir, maayong gabi. Thank you gid sir. Objective Action Firing Line. Amo na lakat sa aton sining nga panahon mga kaksyon, mainit-init ang aton sining nga palibot, ano? Kuan lang mangin vigilante lang kita sa aton sining galingon kontra sa anuman nga sahi sang igo sang init. Sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 59 na subong adlaw Sabado kita. Yari na sa Marso 19, 2022. Action Firing Line. Bukas na aton sa Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube Plus ang Twitter account mga kaaksyon. Ang aton sa text hotline da 0963-757-0874 para sa inyo sa nga mensahe kag komento. Namigid ko may comment kamo para mas malingaw pag kita magbasa. Ang pamangkot na subong gabi mga kaaksyon simple gid lang nga agid bala hasta subong damo gyapon ang palamangkutanon kung nga ang hindi gidya magtambong sa pila ka mga debate mga kaaksyon si Anay Senador and now aspirant sa pagka-presidente Bongbong Marcos. Action Firing Line. Abi kamo hatag sang inyo sining pananawan abi nga nga daw naratol kag daw nahadlok kidi siya sa debate or debate do Q&A man lang gani mo ang ginahimo sa aton sining mga dulo debate mga kaaksyon no diri sa pungsod Pilipinas nga ayhan. Action
Brian Warden, Action Firing Line. On board na, Tob-Tob las 9 tak na suning nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano ba lang mga nagalinagumba kag kaulumol nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Action Firing Line. Tatlo iya patay sa trahedya, aksidente dito sa Himalalod, Negros Oriental kagabi mga kaksyon. Ang mga nagkalamatay may mga edad na, mga senior citizens, isa diri pastor kag mga pumuloyo sang Don Salvador Benedicto. Hibaloon taginibig karon kung ano rin ni kalahinabo sa ila, halin pa ni sila sa kasal. Amo na ning resulta sang mga huros nga mga driver sang dalagko nga mga truck o kun salakyan. Action Firing Line. Ang iban nga balita makaksyon, anay Bacolod City Police Office and Negros Occidental Police Provincial Office Director nga amo iya si Rolin Balkin makaksyon no, gintiro patay didto sa Cotabato. Action Firing Line. Samtang mga grupo sang negosyante sa syudad sa Bacolod kon MBCCI hindi mag-ugyon sa untat biyahe sa Lunes kag Martes diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Nga ang rason nila di lang dapat magpasaka plete o kung ano pa dira basta di lang sila mag-upod. Action Firing Line. Kabalo ka subong ang ginaduso sa pila ka mga sektor parte sa pagpasaka sang inang daily nga sweldo tuman kadako base gura mo ning ginaaguroy sang mga negosyante nga kon ipatuman ini sang duli abe base why ni sila isweldo sa mga empleyado kay kung kaysa may ara sa mga negosyante nga laban pangayo ang trabaho sang ila sini nga mga trabahante. Action Firing Line. Ang iban nga balita maka-aksyon, 4 ka lugar sa Bacolod nga pahamtangan sa mga basis. Ya sa Lunes nga adlaw kag Martes, gina-check na sang aton sini nga local government. Action Firing Line. Samtang Sineco, may ginpasakan nga kaso nga barangay bangod sa illegal wire tapping mga kaksyon. Ginpalayag ko na ni sinyo sa nagligad nga simana o galing hindi pagid kulo kompleto ang kunagligad nga adlaw. Ang pila ka mga ginauyatan sang Sineco pero tonight we are hoping mga kaksyon nga malambot na sila sino ini nga barangay kag ano gibla ka dako kag pilang balayran niya sini nga ang ginpasakaan gid sang kaso hindi diri sa lokal kundi didto pagidiya sa ombudsman. Action Firing Line. Samtang probinsya may 59 na gidlang kaaktibo nga kaso sang COVID-19 mga kaksyon kag madamo na sa mga banwa kag syudad. 0 case na sining COVID-19. Salamat gid sa Ginoo. Action Firing Line. Ang iban karon nga balita lokal tutukan ta sa aton sini nga pagpangalagad. Action Brian Warden, Action Firing Line. Ang mga dalagko nga balita iya makaksyon didto sa national ati COVID-19 man kita gyapon kay suno diri sa Octa Research mga kaksyon, no? Sa bulan sang Abril may ara sila sang pananawan kag prediction. Suno pa diri kay Dr. Butch Ong nga base magyara na lang sa 500 o kon mas manubo pa sa 500 ang kaso ni COVID-19 nationwide sa bulan sang Abril. Action Firing Line. Mayo gina nga mga information para sa aton mga kaaksyon ano. So pabilin gyapon ang aton sining face mask ha, kag aton sining social distancing kay ini si COVID-19 ara paghihapon na. Suno pa diri sa Octa Research, 0.26 COVID reproductions or reproduction number ang kadamuon sang tawo nga nagakatapikan sa matag adlaw nga tanan. Wherein mga kaaksyon nga ini tuman nakanubo kon aton gid basihan sa kadamuon sang mga kaprobinsyahanan sang bugos nga Pilipinas kag population naton sa bugos nga Pilipinas. Action Firing Line. Padayonon tani ang aton sini maayo nga pag-away sa COVID-19 because without the mandate of the government pag-aksyon to the people, to the community,
sa akon kag sa inyo dira mabudlayan kita. So ang mandato sang gobyerno nga ginasunod sang tawo amo ni ang resultaho, nagnubo gid man si COVID-19 mga kaksyon. Action firing line. Ulat-ulaton tani, no? Ang iban nga balita dito sa national, si Senador Bongo ginaayo yang iban nga mga senadores nga padasig-dasigon pagid ang pagpasar agod sa pagpatindog sang madamo nga mga hospital diri sa pungsod Pilipinas. Nahibal-an mga kaksyon nga chairman ini sa Senate Committee on Health si Go, no? Sa din nagpalayag nga aprobado na sa Senado sa ikatatlo kag pinal nga pagbasa ining nasambit iya nga pagpatindog sang 15 tanan ka mga local hospital sa Pilipinas. Action firing line. In fact, nasulod ina sa budget deliberation sang 2022, nabutang dira mga kaksyon ang ginatawag nga super health centers. Mga kaksyon, lain pa gid niya. Ining super health centers ang ginatawag, medyo dako lang ini siya gamay sa mga rural health centers o kon unit mga kaksyon nga naga-exister sa Sirimatinion, Tisono, diri sa kay Kuano, sa kay Bongo, sa mga 305 ini ka mga super health centers nga ang kadakoon niya sini 500 square meters building mga kaksyon nga kan accommodate sa pila ka mga pasyente nga hindi mo na pagdalon pa sa mga big and mga layo nga mga dalagko nga hospital kun diri sa aton sa Bacolod dining regional hospital kag provincial hospital. Action firing line. May 3.6 billion pesos nga pundo available fund for 2022 for this project or programs ni Go nga ginduso dira sa Senado mga kaksyon. Action firing line. Amaring manami yang sahi sang senador, no, kay concern sa ikayong lawas ka hospital ang ginatutukan. May ara ya sa mga banwa kag syudad nga wala sang hospital. May mga highly urbanized city nga wala sang hospital. I'm sorry, isa na dira ang syudad sang Bacolod. Action firing line. Instead of hospital, Coliseum ang patindugon. Action firing line. Salamat Bongo, no? Salamat Bongo sa imo pagpaninguha nga ginaduso mo dira iya sa Senado ang kaangay sini. Action firing line. Sige, ang iban nga balita makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Laktan ko na anay gamay lang gid iya nga kuan ho. Gamay lang gid nga showbiz news makaksyon kay ini bilang akon kaupod sa unang kaupod ko sa unang inang kaupod ko nga modelo sa una, ulahuya ka si Brian Mordo, no? Action firing line. Nga si Kwan Makaksyon, no? Nga si Kit Thompson, ay naano man iya nga kinastigo niyang asawa niya nga si Ana Halandoni, no? Puwerte iya nga kastigo sang aktres nga naagyan ang pagkamodelo niya sa pagkagwapa sini. Kwan makami ni, hindi pa mo ka na. Puwerte niya nga babayi tinakapamana or nakanobyo rather sang isa ka modelo makaksyon kag naglabot sa punto nga kinastigo niya iniiya. Grabe nga pagkastigo ho. Ang pagkamodelo sang babayi naguba gid kay halos hindi maintindihan ang nawong sining nasambit iya nga aktres nga malaanghel ang hitsura pero subong ginlampaso gid siya sang boyfriend niya. Action firing line. Tema kaksyon soro diri kay PNP Public Information Office Chief nga mo si Police Brigadier General Roderick Alba. Hoy, taga diri na sa aton ha. Ginapreparar na ang pila ka mga ebidensya sa posible nga pag-file sang kaso kay Thompson mga kaksyon. Bangod sining nasambit iya nga pagkastigo sang iya siniti girlfriend pa lang ang tawag ko. Oo. Nagalulo live-in naman niya, no? Ang kaso, puwertining kaso sini. And, ining nasambit iya nga pagkastigo, suno sa report, may koneksyon sa Imon. Action firing line. Amo nang hambal naton nga kon hindi kada kasaho sang imo sini asawa, kon may ara gid man dako nga problema, pwede lang gid madala sa legal na pro. Pwede mo na gani istoryahon sa pamilya mo, barangay, hindi kay patupan mo gid. Action firing line.
Yari yun, di lang niya pulo patupa niya nga isa lang niya ka-strike, kundi castigated, gadya. Castigo, general, gadyang agi sang babae. Tinong walang pwersa sang bahay aksyonan man, di ba? Ikaw aksyonan, magpakasal ka na. Oo. Ang imo ba na hambalon mo, gid? Siya kon akig ko sa imo, kag magyaw-yaw ko sa imo ga. Hindi lang ko pagsumbaga, kaya basi din ko bla puluton, ha? Action firing line. Di bla? Yes, oo. Kabalo ka na gid sa boyfriend na action ana. Big man ni Blaya. So, wala sang puder si lalaki nga magcastigate niya, seriously, nga magkastigo sa iya sini nga asawa o kon girlfriend. In the first place, dalagko na kamo nagkilit anay. Pagkatapos daw, kung makakastigo kay mo yan, daw ikaw nagpakaon ka nagbatiti sang imo sini nga asawa. Action firing line. Di same man sa mga babaye, kung akig ka mo sa imo sini nga boyfriend kag bana, hindi nyo man pagpatami. Hindi nyo man pagpatupi. Kay kung bumalos tuod ang bana, wala gid ka mo sa ikasarang sa mga babaye. Kag ang mga babaye maghalong gid ka mo, no? Kay basi may bana nga hindi lang kastigo magyan nyo, basi pinatay gid ka mo bla. Action firing line. Di mabulubudlay na inatin niyo mga lunsay ini nga mga sikat nga mga tawo, si Kit Thompson nga ini, kag si ining halandoni si Ana nga ini. Pwerte ni sila, kilalang kilala na ini sila. Tigaling kitya mo na sa ila sini nga katahom, nagapangibabaw ang pagpangimon. Action firing line. Hambal nila ko nagapangimon kuno, amo nang ginatawag naton nga grabe nga pagpalangga, no? Kitiga pangimon, no? Tigaling kinasubrahan nga pangimunay, ini naglabot sa kastiguhanay nga dumapatay yang babae. Action firing line. Sige, dira lang taanay asta kay ang lalaki ni manghilamos gid siya sa kaso. Dako gid nga problema ang atubangon niya sini. Kung hindi na gid man ka kontento sa relasyon nyo, iuli ng asawa mo dito sa ginikanan niya. Action firing line. Ikaw man nga asawa, kung di ka na kontento sa bana mo, iuli na to sa ginikanan niya. Oh, aring bata nyo. Ngari, okay, doon di naman ni Mayo. Doon mo na abe, doon naglain na ng ulos ni. Iuli, di kay kastiguhon. Action firing line. Ari ko kaisa ng silabo, balas ang balatyagon, doon di mo nagiging mapunggan kung kaisa, no? Action ano? Action JM? Purti man ni Dano. Ang way lang gid nga pangamitik sa aton kagastigo, si Action Henry gid lang. Akig-akig na pero ang hambal sa asawa niya, gyapon mo. Action firing line. Hindi, seriously mga ka-action, sa iban kita nga balita dito sa National, ang dule mga ka-action, ginatun-an subong. Are, ginatun-an, bantay ka mga negosyante ha, diri sa Bacolod, kay ang dule, ang Department of Labor and Employment, ginatun-an subong ang posible nga pagpasaka sang sweldo sang mga empleyado sa minimum iya nga 750 sa bugos nga Pilipinas. Action firing line. Ining 150 o kung 750 ginduso ni mga pila na katuig ang nakaligad mo. Subong talang ni ginatun-an pagidmayad. Ayan, now, si Assistant Secretary Dominic Tutay mga kaksyon sang dule nagpalayag diri nga ginapatrabaho nila inisubong sa Regional Wage Board mga kaksyon, no? Ining 750 nga ini kon pwede bala o kon hindi. Ti mga negosyante makabasa sini nga manghakroy ni man man basi manirado na tani plus the fact mga kaksyon nga pandemya kita pigaw nga sales naton ano isweldo tas publiko. Action firing line. Ang isa pa gid ka grupo sang Trade Union Congress of the Philippines makaksyon kon TUCP. Grabe pagining ila iyayo. Kay gusto nila nga matabo mga kaksyon nga halin sa 470 o kon 500 sobra, 535 rather nga sweldo dito sa nasyonal. Himuon nga 1,000 kag 7 pesos ini do nagsululubran ng lagid man ni. Action firing line. Grabe na gid man sobra dito sa 750 nagaubo-ubo na ganin negosyante diri ka pa sa 1,007 no do ka bulubugat pero lang tawon tani kay titanan ginatun-an ini bangod sa pagsaka sang nagapanguna nga balaklon ilabi na gid ang gatong tiamo niya nagatinuon man ang aton sini mga departamento para sa proteksyon kag bulig sa aton sini nga mga utod nga mga trabahador. Action firing line. Suliton ko lang subong nga gabi ha.
So now sa report mga kaaksyon on Tuesday, dason nga simana, may ara sang big time rollback ang aton sining nga gatong. Kay ang diesel magapapanaog sang 12 tubtob 13 pesos kada litro sang diesel. Ang gasolina 6 tubtob 7 pesos ipapanaog nila. Action firing line. La City GC6 na Action Radio Philippine Standard Time. Now, sa padayon nga pagsaka sang gatong, ang pila ka mga maapektuhan kag posible nga magsaka man ang presyo ang aton sini nga mga utilities nga gamit sa mga makina. Kaangay sang tubig kag of course ang Sineco no? Ang Sineco kaysa gagamit ni sila gid makina man mo. Action firing line. Basi lauman tang pagsaka presyo pro kabay nga hindi lang kay way pagid man sa may nagsalalaka presyo humalin nga nagsaka man ang gatong, no? Ang saka presyo sa mga balaklon ta utilities kag iban pa. Di lang anay kay mo magpasaka ha mga balaklon kay nga ako nagapananaw ako nga mga pila ka adlaw mabalik ini sa nulo normal ang sitwasyon ta kung maghuluhulpa ng kinagamo dito sa Ukraine kag Russia. Action firing line. Speaking of Sineco, ang Sineco mga kaaksyon, halin sa una ginakritisar ta sila. Kay nga may ginabayran kita dira sa ginatawag nga systems loss na bla. Nga wala kita kabalo kundiin ina naton ginabayran ang inang ginagamit sang kuryente. Action firing line. May ara dira ginabayran ang mga konsumidor sa Sineco nga hindi kita kabalo kundi naghalin. Di ni sinoni. Suno sa Sineco may ara sang nagapangawat sang kuryente sa pagkadamo. Diri galing kay ti mga maro maning mga kawatan. Ang iban graduar man sa electrical engineering siguro. Action firing line. Ang iban basi kagi man obra sa mga kooperatiba sang connection hands no, electricity bla nga kabalo magpinangawat halin sa poste sang Sineco. Tikon hindi na karon pabayran sang Sineco, maputo si Sineco anong ibayad nila sa mga supplier naton. Action firing line. Ginakriticize ang publiko ang Sineco. Siyang Sineco gahambalan ni sa mga kinawatay sang kuryente, wala man sang may ginfailan kaso, way man sang ginconvict daw, way man sang nag-guilty, wala man sang bla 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 bla. No? Batian tagila permi now. Subong ginpamatud-an sang Sineco nga si Sineco may ara gid sang ginpasakaan kaso kag ang lain pa diri kay ang ginpasakaan sang kaso iya pa sang gobyerno. Action firing line. Anong kaso ni ti pagpangawat kuno? Ini ang kaso makaksyon ato sa ombudsman. Pero ang kompleto nga detalye sini. Online sa firing line. Ari sa aton nga linya si Madam Malo Paruco makaksyon sang Central Negros Electric Cooperative. Ma'am, good evening. Welcome to Action Radio. Bacolod Action Brian Morden. Good evening, Action Brian. Good evening sa ating mga tagpalamati. Thank you, give some time no kat sa opportunity. Yes, ma'am. Salamat man kay pasensya gid sa disturbo kabalo ko masako ikaw. Pero ma'am, dahil may himayon talang ni may ginpasakaan kaso si Sineco, sino ini, diin ini kag ano ini nga kaso, ma'am? Actually, ang aton nga management no, Action Brian, through our legal office, nagpasaka sang kaso sa ombudsman no, tungod ang na-involved is a public official sa barangay. Oy. And kabalo naman halos tanan nga ina siya ng barangay Sintang Airport nga no, ang gipasakaan sang kaso sa Sineco sa ombudsman is ang barangay captain, ang secretary at ang treasurer tungod sang aton pagdakop sa ilang ang ilang koneksyon sa barangay Sintang. Uy. Wala sila gaagi sa metrohan kag nagadiretso sa aton linya. Porte. Paano sila nadakpan, ma'am? Ano nga mga surveillance ang ginhimo? Actually, ang history sina Action Brian, ining si Sintang Airport, nautdan, ini sila namon sa 2007, 2017, sorry. Okay. 2017, 2014, I think, nadakpan
paano ni sila, anausdanin sila, ginkuhaan sila natin sang metro due to non-payment of electricity, no? Aha. Kag wala sila nag-settle sa aton. So doon na naman lang sa Seneco, kasi siyempre, kadamo man siyang imagine na 250,000 plus consumers, no? Mhm. So wala man na iya naga-close bid yakwan ang aton nga reconnection kag ang aton nga apprehension nga unit na wala man gid. So ang natabo na may nakadipara nga mga tawo naton nga amo na dali nga wala na sila sa metro for 2017 pa, Oh, pero may suga sila sa ilang barangay hall. okay. Kasi dito ginausoy ang mga linya nila kag nakita nga wala siya gali sa metrohan sa Seneco. Mhm. Okay. Ma'am, pilang balayran nila nga ginutdan sila? May ideya ka, ma'am? So mga 200 plus thousand action, Brian. Okay. So, pagkadakop sa ila, sinigid lang for how many years na? 2017, 18, 19, 20, 21, 22, almost 5 years na nga nag-consume sila. Mhm. I don't, sir, galing ako na 2014, sorry, 2014. 2014 pag yun. Oo, 2014, I think, so November. Oho. So, amo na nga tagaan sila sa Seneco. Actually, si Seneco is for settlement man niya. Kaya ang aton man niya kung mag-settle man niya ang consumer, wala naman kita Yes. magapasakas ang kaso. That's why ang ibang gambang kasi wala man sa magapasaka kaso. Kasi ang aton na once mag-settle, nag-settle na siya mo nagbayad na siya sa mga penalties kasanan. Okay. So wala na kita nagdakuan nga magpasaka pa siyang kaso. But this time, I think ang Singkang Airport na wala di plus ang airport to settle. Oho. So amo na ang na-force decision nito sa pagpasaka ng kaso. Oho. So, ginisip-isip ko di 2014, mga 7 to 8 years nang nakaligad nga nagatap sila. The mga amo nga sa lawig-lawig na. Kalawig-lawig. So, Kung isipon ta, ma'am, inang tapping nila sa ilang nga gina-consume nga bill abi balayran, mga pila na gid ayhan tani, ma'am, more or less. Actually, Action Brian, daw dako na gid gulo kaayo, no? no? Hindi ko sige. hatag sa exact na pero ang aton computation actually kung madakpan naton bisan amo na nga 7 years abi or 8 years. Aha. Ang gina-compute naton is only 5 years kaya mo na nang ginahatag sa layi sa aton. 5 years, ma'am, 5 years. Oo, ang bot I don't know, siling ko nila bakit naglabot naman millions. Tama na pala? Ay, grabe, no? So anong case nga gin-file, ma'am, kay barangay, Ilawagon, pangalan, Barangay Kapitan Rosini Distrito, ma'am, ano? Ano nga case ini, ma'am? Actually, Action Brian, wala dito nakasita sang papeles ba sa akusasyon kaya daw may data privacy kami sa amon sa opisina. Okay. Ang nabalaan ko lang dito yung pasakaan sa ombudsman. So wala dito kapalo kung ano gid ang kaso ng pasaka. Pero according sa amon nga legal counsel, Aha. so may ara pa gid mga further nga mga question, pwede ka pamangkot na lang sa legal counsel naton o kung sa aton abogado. Pero kami goods naman kina kaya ang pinaka-point naton di nga ginpasakaan sila sang kaso because of illegal wiretapping, ano? Ang bali, corporation na panawag of electricity kung sa aton pa sa Ilonggo pagpangawas ng kuryente. Oo, grabe ang natabo sila. So, amo na ang aton. Pero actually, ang Seneco, settle, dito ako may mag-settle. Kung hindi mag-settle, amo naman ang time nato na magpasaka kita sa kaso. Suliton, tali ma'am, ato na sa ombudsman na, no? So, waiting na lang kita sa mga notices abi nga pwede himuon sang complainant kag ang gina-complain. Amo sina. Actually, mapadala man na sila dulo sa ilaman nga sapat sa akusasyon. At may mga hearing pa man Action Brian. So, magalaan pa lang na ma-update man kita sila siguro. Ganun kaya mo lang gid na hindi natin ma-divulge ang whole gid ng mga detalye. Because may ara kita sang layi, sang Data Privacy Act. Yes. Comply gid ng Seneco. Sige, naintindihan ko gid ba mo? Liwaton ko lang si Kapitan, si Treasurer, kag si Secretary. Secretary, Tatlo sila. Kay tatlo ang aton sini nga mga barangay kagawats da kuan sila mo inang hindi man na sila may tenure na sila no? May bulos-bulos. Wala sila yan nag-office everyday. Bali, ang kabalugit sinapang party sa mga balayran nila si secretary, treasurer, nakabalo na sila sang day-to-day pa lang upra sang barangay hall. Isa man lang ka-posting ilagin ang utan, ma'am?
I think lagi ko bala kay mga Okay, sige. agensya sa Aha. apprehension nato. Siguro posible isa lang guro Aha. pastor. Grabe, Pero no? nakadiretso sa aton nga linya di siya bala dahil wala nag-agi sa metrohan. Pero pag galibog ulo ko kakadlaw ko. Pag aboto sila nga building, ma'am, ano direct lang ni tindo grabe ka delikado sa sunog gali ni. Oo. Actually, hindi man guro action Ah. ba? Kiti 7 years, 8 years. Makatiba sa sagat man din. Sakto na hambal mo, sagat man ang ila, manubra. Oh. Kabaluman sila siguro kung anong himuon nila. Aha, Nga, aha. hindi pareho sa iba na daw mga nagapangawat lang bala nga nag-tap lang bala kung sa isa na mo Aha. sa kon sa sunog kiti hindi man kabalugid no so Mhm. I think amo na siguro ang ila nagdirito kasi may ara gid sila guro tawo man nga kabaluman magbutang. Kabalogin. Sige. And anyways, dra lang ko ani asta, ma'am, at least ini-confirm nga ginpasakaan ni Sineco si Barangay Singkang Airport. Pagintindi ko, do nagligad lang gini nga si Mana. Ma'am, ano? So, Correct ko? I think sa Monday, bala ko Monday or Tuesday. Yes. Dosang man Tuesday sa do Monday bala mo? Do Monday. Oh, Oo, pagintindi ko. Sini nga week. Ikaw pa nagpabalo sa ako. Pasensya gid ba matrabaho lang sa media nga mga marites kami mo. Sukod zero. Sige, ma'am, salamat vida pero iyan ko lang ni yes ma'am, may ara kay dugang. Mhm. Okay, wala man. So, Ah. amo lang na galing, ang pabalo talaga sa aton nga mga Mhm. member consumer owners na subong massive ang aton nga pagpanggakop sa mga illegal Yes. connection taga pangawas sa kuryente. And we have, Mhm. may mga upod kita, no? May mga nag-upod sa aton kagda pila ka teams na damo, gid kita subong massive gid ang ating ginahimo Aha. subong. So, amo na nga mag-andam, gid kita kay basig na madakpan ka, Mhm. kadako man sa multa. Yes, dako so ining sa singkang way pata kabalo kanong multa gis ni ma'am no. Hulaton ta pa Wala. ini. Oo. So, Actually, Action Brian, ara na may amount na, Mhm. pero hindi lang din ma-divulge ka tungkol sa data privacy man naton. ba Na- sige. Mhm. Oo, mas storyahan na ilang sa dason. Yes, maintindihan ko gid ma'am. Maintindihan ko gid ang inyo sini nga sitwasyon. Ma'am, iulay hunon ko na lang ni sa may area kuno sang sumag may feeder kita dira. Pila na daw ka adlaw ma'am nga siga patay ang suga Ang damo dami. na reklamo. Ang- Anong natabo ma'am? So, figure 1 na siya Action Brian, pero hindi man naton, bala ma-determine, kaya nag-gulpi lang siya mapatay siga, kasi nag-check to guys, so mga engineers namon subong. Aha. Kaya kadamo, gid ka pa mga pati pamilya ko, ara man nag-i-install. Mhm. Pero dahil problema, kita sinadala bala sa halin sa una sa may sumag, kay SF1, nadalahan dumanan mo kagkapok. Aha. Daw kanubo, bala sa daw kadamo, daw sa mga tracking, bala nga nagaka-permilya kadala sa aton, bala nga Oh. linya. Mhm. So, amo na nang nagka-problema, kita dira daw kanubo. So, I don't know kung at the same na siya problem. Aha. Pero nag-message siya sa aton nga mga engineer kaya nagapamangkot ko sa update. Mhm. In case may update ko karon Action Brian, ipadala ko lang sa imo. Sige, salamat. Gibam kay Yes, bye. ang reklamo mismo nga amon nga manager nga dira dapit man naga-star. Oo. Naga Ang ako sa parents sa 2 months ko, sa ako to gani sa Sineco, man halin, Oo. nag-aubra sa una. Gareklamo man siya, nagilahungod mo na guro kay para mandako ang balaran Ay, ko hindi, si tatay, dahil hindi taga Sineco. may ara to naga-birthday kagabi nga inugkaon na ginilaway na sila suga si nano ini. Tay nagpakingki lang sila anay, no? Oo. Okay. Tay may man to kay na natabon-tabunan ang lagko hamal bla. Okay ni kay brownout. Oo. Action Brian. Oo. Thank you, Action Brian. Yes, ma'am. Thank you gid ma'am. May gabi mabuhay. I-message pa kakaroon for ano gid mga Yes, ma'am. Thank you, Thank you, ma'am. Thank you. Bye-bye. Yes, ma'am. Action Firing Line. Okay, hulaton taning iya kasingkang airport mga kaksyon, no? Kung ano ang mangin resulta sini kay hindi lahog-lahog iniho gobyerno ang ginkasuhan sang Sineco. Action Firing Line. Do kalain man no, respeto lang kay Kapitan Rosini Distrito bla. Oo. Gobyerno tamo ti una patayagin kasuhan bangod sining alleged nga kinawatay. Action Firing Line. Ahay na dumahuya man ta sini ba? Do ka lain ba no? Oo, hulat-hulaton tani keto na sa ombudsman. Amo nang hambal naton ang iban dira nga nagapulo pangawat man subong, sekretuhan nyo na panggabot. Apply na kamo sa Sineco kay inang inyo sining pagpangawat nga wala kamo inang may ginabayran. Pero ginakonsensya man kamo sina nga nagausar kamo ya sang aton sining elektrisidad nga wala kamo gabayad ti mayo yuhom nyo pero sa prangkang istorya malaway ina. Action Firing Line. Tiaryo, Singkang Airport
2014 panood dan, hasta subong gasiga. Gali kay sa poste sila yung nagatap. Pero ginatistingan ko ganilambot si Kapitan Rosini Distrito, angot sini makaksyon, nga makasabat man regarding sinibala, galing kay doon di gid malambot ang iya sining telepono, ginatry ko gid nga malambot sining nga gabi, para mapasabat taman gilayon kay, para sa ako niya, first time ako nakabati nga gobyerno mismo, amo pa yang ginkasuhan, kag amo pa naghimo sang kaangay sini, nga abilidad. Action firing line. Nga dapat ang gobyerno amoya ang mangin modelo sa paghimo sang maayo nga mga butang kaangay sa pagtabid iya sa Seneco sang hindi iya illegal kundi legal nga paggamit sang kuryente, mga kakson. Action firing line. La 7:31 na sa aton sini nga pagpangalagad, i-try ko gid nga lang buton karon na si Kapitan Rosini Distrito, makaksyon kabay pa nga malabot na siya para makuhaan taman siya sang side. Now, pagbalik naton karon dugay-dugay, i-plastar ko ni sa inyo kung paano nagluntad ang pagbunggo sang higanti yang truck, mga kaksyon, sa van nga ang nagasakay sining van mga 26 ka mga persona halin dito sa Dumaguete area papauli sa banwa sang Don Salvador Benedicto via San Carlos City sila. Sang dinalasa sila sa kurbada nga nasa nagahagunos iyaho nga truck, mga kaksyon, sa Himalalod. Ti ang resulta, 3 sa isa ka pamilya ubos nga nagkalamatay. Action firing line. Sa 3 nga nagkalamatay, pagintindi ko, mga 6 tubtob pulo padri ang hasta 15 pagani mo. Ang yara sa sitwasyon nga nagapaayo-ayo subong basi lala maganing sitwasyon sang iban kabay pa nga okay na sila. Karon isay-say ta kay eksklusibo na interview naton ang nagapungko sa Francit mismo, tupad sa driver. Nga way gid siya may pasa bisan isa, nakaluwas siya, pero mga pamilya niya nabulaga gid siya, kati 3 gid siya ang ginbawian sang kabuhi, mga kaksyon. Action firing line. Inaiplastar ta karon sa aton sini nga pagbalik la 7:32 na, pero antes pa naman ang tanan, gina-endorso naton sa inyo ang Bluterna Plus Herbal. Mayang gibilang kay Milili Oligo sa Bunny Cave, na tamyaw niya si Vanessa Star kag Doc Matmeo, Jinky de Lagdon, Will Amar kag Alex Montesa. Georgia Gargasira nagamonitor man, kaluoy sa aton gabayad sang sakto gani man. Franklin Tilohio, Marilo Travilla Catinoy, Elvira Hilogo sa Firmville Pahanukoy, thank you gid. Jonaline Ninial Decrepito. Good evening, Son Bry. Good evening lang kay Roger Ninial, hinigaran kay Yong Love, Yeng, naga-monitor. Felice Binzola, Hil Javier, good evening, Son Bry. Monitor lang Purok Wagon, Pilais Residence. Barangay Bata, salamat. God bless. Raymond Mides Manangkil, nahulog na si Marcos sa mga pamangkot. Nahalog na sa mga pamangkot, Action Bright. Dennis Nuestro, Martin Aliling, Ana Sinuro, Joby Monares, Almira Limelazarte, si Ana, good evening Nona, sa mga reporters ng ARB, stay safe, God bless. Salamat. Toto Tatan, good evening Sombray, si Bongbong Marcos, nagalikaw sa mga pamangkot tungod sa mga kinawatan sa pamilya niya kag sa mga balayran niya sa BIR. Jocelyn Diaz, good evening Sombray, aslang ko kung ang untat biyahe dira lang sa Bacolod City or
Kabilugan nga Negros Occidental. Jocelyn isang bago. Kabilugan eh. Imbang Jocampo, good evening, Sumbray, monitor kami di sa Maaw. Christine Minyes Villalubos, Lito Dayap, Gerald Gadudo, Araman Rowena Castillo de la Cruz, ang Purok Masagana, Barangay Sais, si Madam Elizabeth Magamala, stay safe, always, God bless, mana. Thank you, gina. Happy, blessed weekend. Ricky Soriano, naga-monitor man, monitor di Georgia Subdivision, Georgina. Araman si Josephine Celeste Tayco. Sumbray, tamyaw ko lang da toto ami kag toto apal ga monitor gid kada gabi. Si Colcol Salvador Esperagusa, Araman. Hel Javier, aksumbray liyog tamyaw kay Tatay Adolfo kag Nanay Milagros sa family Ganza dira sa La Carlota. Monitor gid subong barangay Bata niya. Rex Olarte, sinong Rex? Good evening, Sumbray. Ba, umayo, tani madayon ang saka, sweldo. Ba, makaginhawa, gamay. Dako na subong sweldo. Wala dong no? Mag 750 daw, goods naman na. Salamat ginaw sa pag-monitor. Jonah Pirater ka David. Evening, Sumbray. Monitor kami di Barangay Pandanon, may gabilan da. Mayo na panyapon sa family ka David, kag Pirater nga nagapamati gid. Wow. Shane Anthony, naga-monitor man sa New Jersey, pa shout out lang Kuda family Lapania. Thanks, God bless, more power to program. Merlin Nalua Lapitan. Potdan gani simple nga konsumidor, hambal niya. Leah Younger Esquivel, Araman. Si Merlin, nabalya Sharo, waigid na balaan. Imposible, kalawig. Ito, no? Subong lang. Dining Alojamiento, Hinida Ordunes, Jure de la Vega, Aksumbray, monitor lang kami gali sa imo. Sitio Talaptap, La Castillana, la binagid sa family de la Vega. Nicanor Ticala, Araman, Mario Lim Jimenea, Aksubay sino ang abogado sang Sineco, kag ano bala ang kaso sang singkang ginkawat bala ang kuryente or naga-tap sa balay. Na-mention ko na kainana. Si Merlin, subo ba? Permi lang kami kuti-kuti-tap. Si Mario, kadamo bala squatter, ang kuryente way gaagi sa metro, dapat parihuson nila. Georgia Gargasiran, kaluoy sa aton gabayad sang sakto. Okay. Ana, nabasa ko na kay Inano. Ang family kaniya, ginag-greet ni Madam Ana Sinoro. Si Mylene, good evening, watching live, sir. Sige. Liza Montecastro Narciso, good evening, Sumbray, watching live from Doha, Qatar. JR Delfin Pasaporte, good evening, Sumbray, tamyaw lang sa mama ko, papada sa Moises Padilla, watching from Cadiz City. Rowena Castillo, Gapanyapon. Hambal sang nana ko Mansoy de la Cruz. Idilaos kag Nanay Isabel sa Victoria. Sige. Balik ko dugay-dugaya, ha? Dira lang ka mo kay duwagan ta aton sa mga balita. Besyara tayo, besyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may... The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pag-id sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
nalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, basahon taning aton sini nga mensahe. Good evening, Sumbray, si BBM na huya guro sukmatan sang tawo sa ginhimo sang amay niya, di ba? No. Action Bray, puti log si BBM, hadlog sa iya landong. Grabe nga mga tao. Bray, good evening. Sineko dako gina-charge nila sa mga systems loss nila. I-consumer nga dapat dakpo nila gapangawat kuryente. Kay ila na obra, maligid lang ha. Ila na obra hindi sila kadakop nga sa mga squatters area halos tanan ga illegal connection, ga aircon pa, may ref pa, may aquarium pa, electric stove pang iban, etc. 100 pesos lang ang monthly sang ila ginabayran. Ba, puwertes pagkamaro ba? Action Bright, ano ning Sineco, 2014 pagali na nautdan, 2022 nan lagin filean sang kaso, daw kadugay ginhaw, tigaling kay na daw may ara to sa ginhambal nga agin pasita, may mga settlement par ano bla. Kadugay to no? Oo, may sugpon di siya. Ambalya, gaduda lang kami sa Sineco. Kon wala lang guro nag-inkwentro ang mga distrito kay Bing Linardia, hindi gina mafailan kaso. Ay gile. Way ko ideya. Tuod man no? Nga subong lang naman. Oh, mga barangay kapitan da no nung 2014 pa, tapos 2022 na sumo, pero ginatawgan ko actually si Barangay Kapitan Rosini Distrito sang Singkang Airport, pero nagaring pa kaina, no? Katatlo ko nagpanawag nagaring, ikapat kalima ka ano mo ay na naka-off na. Base naga-monitor ka dakap or mga constituents mo na, no? Kapitan Distrito, sir. Ako na nagapanawag sa imo, sir, base makakuha man ta sang komento mo. Base may panagang ka sining kaso sa imo sa ombudsman kagang imo sa treasurer kagang secretary mo dira. Mabulabudlay ini kay ti gobyerno ka suliton ta gobyerno ikaw nga dapat mangin modelo ikaw sa mga tawo kamo paya una nga nagpangawat ka kuryente suno sa Sineco. Mabulubog at ini. Sige la 7:59 na may gabilang kay Jerry Limaco naga-monitor. Hambal niya patay-patay nila kuryente, ideya abray ideya kang ginapatay-patay nila ang kuryente man. Way ko ideya monto pamangkot ko kaina.
sa may barangay Sumag, Kabog, Handumanan, kag Pahanukoy. Ganog kuti-kutitap kunong kuryente nyo na. Do 3 days na, pero ginapacheck sang Sineco kung di nang may problema. Si Allen Camacho, good evening, Sumbray. Always kami ga-monitor pamilya Camacho kag si Bongga diri sa barangay Hagimit, La Carlota, Sri. Salamat Action Bray, God bless and keep safe always. Salamat. Si Virgil Pinda, Action Bray, monitor kami gihapon diri sa Celine Homes. Tamyaw lang ang anak ko nga si Ruslan Bison and his family sa may Calatrava, gapamati na sila. Salamat and more power to and God bless you and your program and family. Thank you, Gid, Madam. Rochelle Fulgencio Susana, naga-monitor man. Las 8 makaksyon sa aton sini nga pagpangalaga. Diri kita. Kagabi mga kaksyon, may ara sang dako nga aksidente nga nagluntad didto iya sa Himalalod, Oriental, Negros. More or less mga kaksyon, mga las 11:15 sang kagabihon ini, no? Ang ini nga mga biktima, more or less mga sobra 20, to be exact mga 26 ang sakay, liyog lang ko na action diyan, kanabala. 26 sila nga sakay sa isa ka van nga puti, no? Ini sila ang nagikan sa isa ka lugar man dito sa Oriental Negros. Kag nagapapauli na ini sila kuntani via gihulngan to San Carlos City kag magpauli sa Don Salvador Benedicto, partikularmente na sa may Tuburan, Barangay Pandanon, mga kaksyon. Ining mga biktima, halin ini sila sa isa ka kasal sang ilaman nga himata. Sakay sa isa ka van, kag samtang nga naga-travel ina sila papauli, hinali lang sila nga dinalasa sang higanti iya nga truck, mga kaksyon, sa pagkadako nga truck sang ginakargahan sang tubo, pero empty ini. Dira sa may Barangay Poblasyon, National Highway, Himalalod, Oriental, Negros. Ang ila sini nga van, mga kaksyon, wala ini matumba. Pero bangod sa tuman nga impact nga igo sang tuman kadako nga salakyan, ang resulta diri nagpiod-piod gid ang ila sini nga wala nga porsyon sang van nila sa may driver side gid mismo. Kag bangod sa nasambit nga bunggo, 3 gid sa sini nga pamilyaho ang nagkalamatay, mga kaksyon, Bopuertino. Isa na diri si Pastor Elizar Pontiliano nga nagaedad sang 68 anyos. Ini siya ang utod sang anay Vice Mayor and SB member nga si David Pontiliano sang Don Salvador Benedicto. Napatay man diri makaksyon sa iya pamilya amo si Irodita Gakang, 67 anyos, kag si Ruel Gakang, 62 anyos. Mag-ululutod, magpamilya, ini sila, mga kaksyon. Ang ining 3 nagasakay ini sa may ambal kay nato ni Manong Judy Gakang ang sa Francis nga nagapungko. Ara sa likod lang nila tunga-tunga, no? Sang bumunggo ining fuso truck nga ginamaniho iyan ni Marcos pangalan niya, Marcos Albi Rastini, 40 anyos, taga Gihulngan. Ang pagbunggo, mga kaksyon, ang igo niya dala bagno sa kilid niya, amo gidto ang rason kon nga nagkala ipit ini sila kag nagkala pakdol sa sulod sang salakyan. Ti kon van di ba sirado, nagkala lugo to sila didto sa sulod, no? Gin hingagaw pa ang dala sa hospital ining iban, mga kaksyon. In fact, ang anom, pagitindi ko kay na anom or sobra, ari diri sa may regional hospital. Gin hingagaw gikan didto sa Oriental Negros. Kay kaina, mga kaksyon, ini sila
nakitaan ko man nga ang iban basi nagpalauli na, okay na, pero gina-wheelchair pa, no? Mabudlay gid sa ila sini nga sitwasyon. Ang driver, ti dakwan man ni, nabaldaman ang driver sini. Pero aring panaysayon, eksklusibo nga na interview sa Aksyon Radio Bacolod, si Tatay Judy Gakang mga kaksyon, nga siya mismo amo ang naka-witness gid sa kamatayon sa iya sini pamilya nga ginahaya sa dalan action hands. Ginatupad-tupad ining tatlo. Pwerte mo pero dali gid lang. Before ko i-replay ini, ipasa ko lang ni kay action na JM para mahingagaw ilang. Kay para makitaan lang ang hitsura bala ni nung Judy Gakang nga aton sini interview kaina mga kaksyon ano? Sang aga mismo diri sa syudad sang Bacolod. Ang driver mga kaksyon sang Fuso truck nga ini yara na subong sa paghinakop sang Himalalod PNP, no? Ang problema lang dito sa Himalalod kay ang mga kapulisan kay ina gintestingan nga ma-interview na Action Alvin Grava na way pa kuno matapos ang ila sining blatter, no? Medyo masako-sako pagid sila. So way gid malabot, no, ang Himalalod PNP. Kay suno dire kay nung Judy, antes pa naman sila ginbungguan. Una na nga ginbungguan sining tin-wheeler truck nga ini ang isa ka motorsiklo. Amo tong hibaluon ta kun tani kung kumusta na ining motorsiklo nga ini kag ang gasakay dire. Tikon pa ipalaragway mo kay nung Judy kay na ang dalagan action hand sining truck sa kurbada mismo ara man ang kuno sa mga sulusitin tao cinta. O sining ko nga amo ginakadasig padalagan niya manong man. Siya kay ginalagas ini siya sa mga istambay to sa unaya nga gindalasa nga motorsiklo. Kita mo lang gid kabulay og klase driver, no? Amo ning mga driver kung kaysa ining may ara ta subong sang bag-o nga before ka magpakuha sang imo sining magpa-check sang ORCR bla, maparenew ka. Maagi ka gid sa maid-id subong nga pagpangusisa sang salakyan mo antes ka makapasineko kay para makitaan da mga preno mo, ang imo mga headlights da, signal lights mo da, ang imo sini nga mga ruweda, etc. for the safety, ano? Pero tiyaryo, inya hindi ni mechanical error, kundi human error sa katuntuhon sang driver nga huros-huros. Kung kaysa hindi ta mabasol yang mga salakyan sa aksidente, ara iya mabasol tayo kung kaysa ara tayo sa naga-drive. Ara iya sa mga naga-drive nga mga huros-huros mga kaksyon. Timbre lang ko Action James kon goods na, no? Kay itira ta ang tingog sa aton sini nga na interview kay na mga kaksyon, no? Sa aton sini nga pagpangalagad subong gabi. Sige, Aryo, diba si Plastado na gid man, ipabati ko ang tingog ni Manong Judy Gakang. Sa transit ni siya nagapungko sa tupad sang driver mismo. Naglupok ang airbag kag didto umigo sa iya amo na nga nakaluwas siya sa anuman nga hitabo kuntani sa iya. Last 8:08 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon ang kapolisan didto sa Himalalod basi malabot taman karon dugay-dugaya. Ginatry ta nga makontak man para makulo kompleto ta ining detalye sa nasambit iya nga balita, no? So mabudlay kun kaisa nga magbiyahe ikaw kun gabi, no? Kabudlay gid katama kun amo ning sitwasyon, no? May ara sang may ara ox na action jet. Ara ya sa mga huros-huros nga hindi ginaton mabalan. Bisan ano nga halong mo nga driver, may iban nga driver nga wala gahalalong. Ari si Manong Judy Gakang ho.
Dali gila action J, why ko no gasaw ng aton FB live sa aton nga interviewee? Sige padayon be. Ay sir, ang natabo na mong kagabi sir, hinay kaya mo naglagan, kurbada, tapos ang tiniwilers, pirti kabaskog nagpataklad. Ging kawat siya ang amon nga lugar, so gin pagkabig pagpahigas ang driver para hindi kami masakam. So, okay na to nakita ko mo kay pirting kabig niya giagaw ng tanan-tanan nga lugar, waslikan kami sa kilid. Ti amo na tong pagwaslik sa kilid, lumupok ang salakyan. Abi na mo sa amon na to mama, kakasgid ang way na kuya idea kung ano tong natabo. Ti nakita ko nga daway man ko na ano, nang ang driver ning gutok. Hindi siya kagawa masyado. Sir, akong gingagaw nga maka-rescue gid ko makagawa. Kay nagbalik among ulo sa padumagiti amon nga ulo. Nagliso gidya, liso gidya as in dira lang gidya sang ginadagana namon ging liso gidya gatiyo gidya. Tapos kumo kayo gapuok ng aso ga hinibi na sulod. Makagawa lang ko ni paggawa na ko kay makagawa raman ko. Way man ko pilas bisan gamay. Ginabri ko pertahan, pag-abri sang pertahan sir. Amo to nga nagpuok ang aso pagadto sa akon. Ging pangbutong ko silang mayo pa nga kwan gina hingagaw ko man kay walay rescuer. Pila ka mo ang gasakay sa van? Ang gasakay lang sa van mga jutay man lang ang mga bata ra man gagbay isabak lang. Oh, mga bata man lang sir ang gisabak-sabak man lang amo lang na. Sa mga 20 ka mo? Oo, pero dala na ng mga batang gagbay yung sabak-sabak lang na. Dala na ang mga bata. Ining tatlo ka kilometer sa diin sa? Sa Don Salvador na tanan. Hindi taga din sa gapungko sa van? Sa tupad man sa driver. Sa backseat? O diri sa likod sa driver. Tapos si tita kasi titi, are diri sa may tupad man akong mama. Tupad man akong mama akong magulang manguhod. So tinuparay lang gid. Tinuparay lang kami tanan nga tinuparay lang. Natumba ning banyo o wala? Wala na tumba ban, tumiyog lang kay mas pasalamat kami kung nagtiyog lang kay kung tumumba sa hinay man lang kayo among dalagan so napreparahan guro nga nakubiran pa sa driver amo to ya sir nga wala matami kayo tanan-tanan. So meaning nagtramatay ni sila sa impact siguro sulod? Sa impact sir, sa impact. Natiod gini sa lakyan? Daw ang mga ang glass blato daw nagkalaw pughay. Tapos ang mga bangko daw na ang iba na ipit man lang siguro. Hindi na ko masyado basta kay pag-ipit di na makuha ang iban na gutok. Kaya wala na ko Hindi tatlo nung on the spot din patay or oo. Pa ni sila? Oo, ay nagidway na. Di na pila sila nung mga? Ang isa daw na ipit lang daw ay man pilas. Ang isa diri. Ang isa man sa likod. Diri man. Oo. Ikaw nung di ba sa Pronset? Sa Pronset gidya. Pinas nga way kumano no? Duha kami ang driver, apat kami. Pati diri man sa piyak. Natunga ko dayon driver. Kay siyempre gabalik ra mo kung dasi maglagan mo. Ang dagan mo hinihinay. Pero ang dagan guro sa 10-wheelers, di mo dubo sa kurbada, 80 o 100 ang kurbada. May unod siya no? Daw wine man to sir, kay usog lang kayo, kay may galao sa iya. Kay may nabungguan na sa mo. Mga nuras ka dyan Mga alas 12 turo, alaw na. Din ka mo halin ganyan sir? Sa kasal, sa manghod ko. Sa kasal sa manghod mo? Oo. Papuli na? Amo na sir nga, ginhingagaw ko lang manghod ko pag-rescue. Kaya ipabango na lang na ako si Utol, kay para mo ginawa lang, so nakasuka siya dugo. Amo na nga, kaluyan man sa Ginoo. Sa ang napatay din isa, pastor no? Si Pastor Elizar. Pastor Elizar Puntiliano. Action Firing Line. Amo ng panay sayon makaksyon sa nakaluwas sining nasambit nga aksidente. Kay nagin sagi ko kalantaw ang bilog galawas ni Manong Judy Gakang. Wala ko may nakitan nga pasa or basi sa mga likod sa dilargo niya. Pero basta kwan siya, himsog siya kay na. Action Firing Line. Sa isa ka pisok mga kaaksyon, bangod sa mga huros-huros nga mga sahi sang driver sa dalanon, ginbawian sang kabuhi kag nagkalaangol pang iban nga mga pinamilya gid iyaho. Action Firing Line. Amo ni sahi nga mga tao ka ilinit sinin di na ni dapat ya pag hambalon nga iulo ariglo
dapat iya kasuhan gini sila iya sang reckless imprudence, no? Resulting to multiple homicide, mga kaksyon. Action firing line. Kag kwani damages, damage ang property sang salakyan. Homicide, multiple homicide, kag multiple pang mga physical injuries, no? Ang i-file sini para magkaladudla ang kangay sini nga mga driver. Action firing line. Kay galing ginaimbestigahan pa man sang kapulisan kon human error gidla, hubog, base nakayup-yup man, or nagapadasig lang gid sang dalagan kay gasalig sa siguro nga gabi jutay ang mga salakyan. Action firing line. Ora nga sitwasyon, no? Ti mahulog abi nga ti aksidente gid man pero ti may napatay ka ho. Imagine mo na nga patsyan mo ya 3 ka tawo, isa ka pamilya bangod sa amo ni nga sitwasyon. Action firing line. Las 8:17 na sa aton sini nga pagpangalagad, mga kaksyon, may gabi lang kay nung Dodong Alimon kag kay nung Dodoy Roberto naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad. Action firing line. Sige, pagbalik naton karon dugay-dugay, ano ayhan ang rason sa mga negosyante sa syudad sa Bacolod nga pwede man sila makahambal nga tisigya. Rally protesta lang kamo da, untat biyahe lang kamo, masige lang kami sa amon sining negosyo, pero maupod kami sa inyong singgitan da. Pero diri sa Bacolod yang hambal ya, hindi kami mag-upod sa inyo sining rally protesta. Action firing line. Kasakit man mapamatian, no? Sa mga utod tanibla nga nagapaninguha nga mapanubo ang presyo sang gatong, presyo sa nagapanguna nga balaklon, or pasakaan ng sweldo. Ano pa nga sistema? Dira kay kagabi sa interview ta kay Mr. Jigo Malakad, ginklaro niya nga wala sa agenda nila ang pagpasaka sang plitihan. Action firing line. Pagbalik ta karon paplastar ta ni with action Alvin Graba, pero ginadulong naton sa inyo ining nga magpangalagad sang DTX. May gabi lang kay Mirna Cloud, naga-monitor sa Berry sa Villa Estefania Phase 1. Salamat, gid no? Thank you, gid. Bao. Dira sa may Phase 1 kamo, sa Phase 2 lang ko da. Si Jonalyn Ninial, good evening, naga-monitor sa Barangay Ayungon, Balia, Dulid si Joy Joy, kag RR. Sige, salamat, gid no? Si Ems Humayaw Araman, si Georgia Gargasiran, salamat gid kay ina, no? Boards Asa, shout out kay friend ko Regs Slow Mahinay. Gapamati gid sa subong sa Purok BM Barangay Takuling. Si Jerry T. Ayon, amigo ko na ang utod niya nga si Pastor David Pontiliano. Ang pastor amo ning napatay, si David amo niyang vice mayor. Si Jerry Liwart, nagamonitor sa relocation site sa La Carlota. Jonalyn Ninial Decrepito Araman, naga-monitor sa Bangga Tutong, naga-monitor man ho si Jerry Limacao sa Pilisa, no? Okay. Veronica Santilian, Manukan 3 days na action bray, kaano magpatay-patay sa gabi, ano nahimo nila man? Basi layo pa tong Disyembre. Di na to nag-chat sa ako, nakidangagin tawag ya ko nga si Action Eljan Castanyo. Di na to. Last 8:20. Balik ko dugay-dugaya, mga ka-action.
Bishara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man Aga, udto, hapon, kag sa gabi. Manamyaw kitanay, good evening Action Bray. Greet ko lang family Isto Koning, Lindayaw, Cancelo, Hinosa, Taying kag sa bayaw ko nga si Femi, Isti Kuning, Roding, Isti Kuning, greetings coming from Jason. Sige, salamat gid no. Action Bray, si Bongbong Marcos padagaan niya lang sa patalaw-talaw sa debate. Kung sa akon lang, kung siya ning magpresidente, pwede ya kita bayaan kung magkinaano gidman. Rason nga hindi gid ko magbuto sa BBM Sara. Basta, hindi lang kuya sa ila. Hindi lang siya. May gabi Action Brian, nagapanalaw si Bongbong Marcos. Nagapakita lang at layo sa kadalagan ang iya pagpadalagan. Hindi bot silingon nga hindi bot silingon ano ni man hindi ko mag-gets mayo no. Hindi bot silingon nga nagalikaw siya bangod lang sa mga pamangkot base hindi gid siya kabalo magsabat sa mga pamangkot. Parte maning mga komento nyo. Si Manuel Jan Ong Grand Kapal naga-monitor man. Si Madam Jinky de Yalagdon ginagreet siya lang si Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Lily King, Alma Oligon, Alex Montesa, Milail Oligo, Michael John Season, kag pamilya niya. Sige, las 8:33, hingagawon ko sa Action Alvin Grava kung ano ang rason sining nasambit nga MBCCI o kung mga negosyante sa syudad sa Bacolod kung nga hindi sila upod sining nasambit iya nga biyahe protesta. Biyahe protesta untat biyahe sa Lunes kag Martes. Sige, las 8:33 pero dali gid lang Action Alvin basi luyag mo mangin kabahin sang coverage team sa Action Radio Bacolod para sa national and local elections May 9, 2022. Nagapangita kami subong sang mga data gatherers mag-aksyon kag reporters. Pwede ka mo mag-apply kung ikaw taga Bacolod, Hinigaran, na Castillana, Isabela, Moises Padilla, Binalbagan, Himamaylan, Hinubaan, Tuboso, Victorias, kag Candoni. Pwede nyo mapadala sa email na to dra actionradiobacolod@gmail.com or pwede nyo i-drop by diri sa may Action Radio Bacolod mismo. Ari lang kami sa may penthouse, Wilrose Building, corner Burgos Lacson Street sa Barangay 9, Bacolod City, mga kaksyon. Ang balita ni Action Alvin Grama dulong sa aton sang D3 Bayo duga nga proteksyon sa kaugalingon. Action Alvin, mayong gabi. Good evening sa iyo, Action Brian sa pihak nga nagahanda na Action Alvin? Yes, Action Brian. Dali gid lang sa balita mo din dapit ning Art District man nga daw kadamo kuno to mga kids ang tawag nila mo. Kadamo mga kids di subongan nagatipon-tipon, iban wala face mask, wala social distancing, di naman ayon man. Sa may area sang Barangay Mandalagan, likod sang former Police Station 3. Ano na why nata Mascara Festival? Sunset Festival ng tawag kuno sine? Action Sideline. Tunod nga kapistahan tunod nga adlaw sa kapistahan. Hindi ginkwanta lang Sunset Festival kuno tawag sine, gatipon-tipon da. Amo niya nga nakitanta Action Bray, kag na-obserbaranta nga ang batita Action Bray daw may live band. Ay, okay. So nagapakita lang nga daw ka normal na sang sitwasyon ta kung COVID-19 na paghahambalan. Correct, Action Bray. Hindi lang magsalig, hindi lang magsalig. Hindi lang magsalig, mabudlay, basin ba lang laptahan, kag madugangan ang numero sang COVID. Imbis nga daw medyo makagulogin hawa na kita sang sulhay, base manabo naman tiliwat guyata plakadlaw, Action Alvin. Isa pa na, base manabunta, kag amo gani nga dapat mangin aware kita nga hindi, kag di ay gid. Nga magtuparaygid muli ang pinaka-importante diri Action Bray. Why man ginadumilin tipon-tipon pero mga kids
gamita man ang face mask nyo kung way ka mo nagawakal daw kung nagainom, takod man na kag magduro distansya, na? Ang pinaka-importante ang keyword social distancing. And at the same time, suksuk mask. Muna kunong pinaka-last kag pinaka-simple na lang ang health protocol mo. Okay, kumo, ara na kita sa alert level number 1. Ang pinaka-importante di reaksyon na, Bri, at least mapatuman ta ang pinaka mga health protocol para kahit papaano iyang hindi kita magka-problema sa ulihi. Kung magpadayon ini, base balayang imbis na how many days kita nga zero, lain niya, base madugangan pa bala action, Bri. Ayaw man, ayaw. Kabay pa. Amo lang gina-remind ta sila, mga kids, hindi na magpatama. Kag at the same time, dapat paminsaron nga way pa kita yang na-deklarar nga connection Bri, no? COVID-free. COVID-free. Dumdumunta nga si COVID ara sa gihapon. Kag ang pinaka-importante diri ang keyword kag masunod kita sa health protocol nga ginapangabay mismo, no? Sang DOH and at the same time sang sang pila ka mga otoridad ta nga kung pwede nga i-observe sa gihapon ang health protocol at kung mamangkot ka sa liwat basta ara na ya sa likod sang daan nga police station number 2 kay makabig ka bala nga sino nang cooler mo man? Gani man na action na Bri, no? May gintawgan. Ako lang matawag. Abi ko gintawgan ka dayon sa organizer. Kulbaan ko dayon. Action Alvin, go ahead sa imo sining report, sige. Action na Bri, diri na kita. Sa karon action na Bri sa pihak sang pagpanghanda sang sektor sang transportasyon sa idalom sang Undok, Febakda, Stone, upod na sa iban pa nga mga nagasuporta sa plano sining duha ka adlaw nga transport strike still ang MBCCI kag iban pa nga mga negosyante led by MBCCI President Frank Carbon nga wala sang plano nga suportahan ining transport strike action na Brian sa maabot nga Lunes kag Martes. Sunod diri kay Carbon, actually, isa sa mga rason kung madumduman ta, kag madumduman mo man action Bri, ang pangabay mismo sa sektor sang transportasyon na kung mahimo kakason ang ining excise tax o kung pwede buhin-buhinan ang ining excise tax. Nalakip na diri of course ang pagkakasman sining value added tax, but on the part sang patag sang negosyante, on the part sa mga negosyante sunod diri kay Carbon, hindi di siya pabor nga buhinan ining excise tax kay sa rason nga sulo sa iya ining excise tax amo ning makabulig para sa mga negosyo, especially ang build program sa gobyerno nasyonal kag ini siya ang build program sa gobyerno nasyonal makahatag ni siya aksyon na Bri sang dako pagid nga trabaho, especially sa mga nadulaan sang trabaho tinalikdan inabangod man sa COVID-19 aksyon na Bri. Galing hindi man niya forever nga i-suspend mo siya, ginapakayo di 6 months malang gani ibalik siya kung daw hagan-hagan ang pagsaka sang presyo sang gatong. Correct action na Bri. On the part man sang MBCCI niya hindi kami pabora. Kung gusto lang gid nila ari na lang ko. Ginaabisuhan ni Carbon nga sa ang sektor sa transportasyon. Number 1, tutukan na lamang ang ila sining panawagan para sa fuel subsidy. Ikaduha, may ara man nga cash transfer o kon rather cash card. Kag ang ikatatlo diri kung gusto nyo masupport kami kung panawagan nyo yung fair increase 1 peso to 2 pesos per kilometer kung saka sa plitihan diri sa syudad sa Bacolod aksyon na Brian. Why na tsansa kay sa Manila gin basura na aksyon Alvin sang LTFRB?
Ay, galing ka. Ati, way naging dyan sa magamo na. Oo. Pero sunod din kay Carbon, kung amo na ang ila panawagan, posible makasuporta sila sa panawagan sa sektor sang transportasyon. But on the other hand, ining untat biyahe, hindi sila pabor. Ano matabo sa Lunes? Action na, Bray. Sunod din kay Carbon, nga ti obligado kay kung mo may duty, hindi man na siling biyang regular holiday, kundi may duty ang mga empleyado. Obligado naman ang mga empleyado nga makatambong sa ila maka-perform sang ila sining negosyo, action na Bray, o sa ila sining trabaho. Actually, why gid man niya nagapanawagan ang mga transportation groups nga mag-untat sila trabaho. In fact, kapanawagan gani si Malakad nga sa mga pribado yang institution, provide kamo sa lakyan para sa empleyado nyo. For once man lang na action, Alvin, di man na adlaw-adlaw. Yes, action na, Bray. If you may remember, bisa ng BPO, nagtambong man sa ila sining Unity Forum, at least ginpabalo, kaginpaandaman na nga kung may mo, at least kung may masugat sa ila sining mga empleyado. Amo na ang pinaka-importante diri. The same man ni action na, Bray, panawagan man sa bagong alyansang makabayan, and at the same time sang iban pa nga mga progressive nga group, nga kung sa mga kauturan ta, wala gid lang sa nga importante nga kantuan, mas maayo pa gani nga tiner lang kamo sa balay, not unless importante, inaya pwede. Base, adlock lang sila magsakang kwan, sweldo? Isa pa na. Makon. Ginatunaan bala sang duli subong 750 nationwide. Per day. Per day? Oo, pero on the part naman niya, marason na naman siguro ang iban ng mga negosyante, ang ginatawag nila nga cola. Kag ang cola. Dumdumon tayo na. Kaya always na yamambal ate Bacolod. Ate when ni nalakip sa 750 base man sa emergency cost of living allowance. Amo na gani ang ginatunan subong nga himon 750 nationwide. Kon madumduman mo si Leo de Guzman, kapapili presidente, siya nga ang hindi tapagdalon ang mga regional sa swelduhanay pareho diri sa nasyonal. Kay pala riho man lang ng tax nga ginakuha sang gobyerno sa ila kag ang presyo mas mahal pa to sa ila sang sa aton di. Correct action na, Bryce. Sakto din ti mahal dito yan sa Manila ikumpara diri sa aton. Mo gani nga kung kaisan taga Manila gani mas mahambal yan, mas mahal pang probinsya kay gamay gasto mo. Di gamay sweldo mo pero mas gamay ang imong magasto. Ang problema ng ugali kay ti kabalo ka naman magambal kita Manila, especially if you are Makati, Sozi. Sila ang ngalan prondong bulsa mo buslot. Sakto mo ring pigadong Sozi. Basi sorsing guaya. Sorsing yung bulsa. But anyway, action na Brian Department sa mga negosyante diri siyudad sa Bacolod, iniya sa pahayag man hindi man tanan kundi may mga negosyante man action Brian nga nagapabor. May ara man negosyante nga hindi pabor, especially si Mr. Frank Carbon sa piyak sining bisan ang simbahan naghahanda man sa sining 2-day strike ang suro diri kay Father Greg or rather kay Father Greg of course ni Father Chris Gonzales nga nagaplano man gani sila sa mga ayuda nga mahimo ihatag sa mga drivers nga nagapatigayon sining transport strike para sa number 1 sa ila sining pagkaon kag suporta action price especially nga gadulong sa mga rally centers. Para mas pasanagan pa ari ang pahayag ni Mr. Frank Carbon. Sir? Hindi kami mag-support. Ipabihin nyo kami gani sa pangabay at kung na mga food drivers, kung pwede pa i-wire nila na ang ila transport strike. That's Monday. Tuesday, no? Sakpo na nga mga inadlaw. Kaya balang mo, hindi kami kabalugan kung ano ang ila ginapangayo sa aton pamalaan, sa aton national government. Kung gapangayo sila sang dulaon o dula ng size tax kag VAT, naghambal na ang aton national government agi. Ay sana English kay hindi gid pwede ginapangayo yo kay mas ako ang problema ang itula yun ang ihalti atag sa aton ekonomiya especially nga recover pa lang tignan nga ang 140 billion hindi lamang sa pahayag ni Mr. Frank Carbon. At tinaghambala gid banto ng Malacanang labi na gid ang DOE ang DBM or Department of Finance rather
ngati inang budlay gin man dulaon ang excise tax. Ang hinhimo niya sang kwan sa mga driver ta basi pa lang. Correct action na Bray, base pa lang kagila ini simple lamang nga pangabay para kahit papaano iya suno sa ila kay lessen ang burden nga ila sini nga ginabatsyag sa karon. Especially ang problema nila kay bangod man sa nagapadayon niya pagsaka sa presyo sang katong bisan kung si katalbas pang pahambalon at sakit na gid sa bulsa sa mga driver because ang para sa ila sini nga pamilya husto lang mainog tughong para sa ila sini nga mga salakyan di pasahe kag iban pa action Bray. Yes, thank you Action Alvin. Report gikan sa patrol with action papang Nixon Tahob ini si action Alvin Graba. Mga ka-action sa din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Gina-endorso taman sa inyo mga ka-action ang live o Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumdumang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa Action Tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, kinaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Punan ng mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulaan ng programa diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala irang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni May kabilang ka Itam. Good evening, Action Bright. Greet ko lang family Pakliban sa Barangay Talakdan, Gamon ni Torgid, Burley Gonzaga, Ramarn. Kag mayong gabi man mga kaaksyon sa kay Madam Jinky. Dali gilang check na to, no? Kay Madam Jinky Dagia Montiliban. No? Salamat gid sa pag-monitor. Sige. Ang oras ko medyo alang-alang. Standby karon sa Action Night Patrol, kay Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Mordene, kapasalamat gid. Maghilibati kita Lunes sa amuman gyapon nga estasyon kag oras mga kaaksyon. Sa din ka man sa bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon!